Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:15. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton siling nga mga kaaksyon tagpalabati sa tabok sa kadagatan, ang isla sa Panay, probinsya sa Iloilo, Guimaras, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kutob, Manabutan, sa aton siling nga broadcast. Karon nga hapon, liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 30. Subong makonsiderar naton nga Mother's Day. Because today is payday, because tomorrow no opisina, that's why today is payday. Because today is my opisina. Ayos. Alaman nang magpamildo ka Sabado sa mga construction worker, okay lang na ya. Pero sa gobyerno, alang-alang kinaya. Boy, pila na 56 dias na nabili, no? Paskwa na. May nabili pa kita nga bali 63 dias. Welcome 2021. Goodbye 2020. Ang inyo palatutunan Action Report After Edition, pag-updala kita sa atong sininga mga patrol unit reporters in action. Asay na karon fielded na sa tagsa rin na sininga mga areas of assignment sa pagdurong sa pinakaulihiman nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaran lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report After Edition, Biyernes nga presentation. Opda kita sa ato siling nga mga technical partner diri sa studio ay Master Controls Technical Side, Broadcast Engineer Nelmar Madera, opo diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan sa iyo regular anchorman sa silinga palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinavaya, basta kon Biyernes, ako diri temporaryo, nagapungko sa iya trono.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hasta kita alas 6 nga magapangalagad sa aton nga mga ka-aksyon. Oy, nagpakita si Haring Adlaw. Inilanggit nga hapon. Pero halin sang aga. Hasta sang ugto. Daw puraw lang galom. Pero ini nga kapunanon. Oy, nagbutlak. Si Haring Adlaw. Nga amat-amat naman nagatunod. Amat-amat man nagasalop. Kay dugay-dugay magakadto na kita sa Kasisidmon. Uyang bagyo nga si Rolly gina-konsiderar karon sang Joint Typhoon Warning Center JTWC nga isa na ka super typhoon. Super typhoon na si Bagyo Rolly. Mapati ka mo ang hangin nga ginadalaya galabot 280 kilometro por hora. Kag may pagmulumadlos nagasaka kag nagalambot sa 350 kilometro por hora. Sos pura suray pura gaba, purusok pura hiwit. Si Pabla ang katasigon sa sarakyan mo ko nagadlagan 350 kilometer per hours. Do ano nakadasig? Kagdo ano nakaporsado? Yung mga hina-hina na lang banting sang balay mo, kagaligi sang balay mo. Basi dalon ba ni Bagyo Rolly? Di ginaabisuhan ang mga taga Central Luzon nga posible mapiktuhan sining super typhoon na nga si Bagyo Rolly. Aton pasalamat natin sa Bacolod sa Negros Occidental, sa Western Visayas. Kaya aton niya dala lang iniyas ang hangin habagat. Pero siling abi nga sintro o kon pag-aagyan ni Bagyo Rolly. Why gid sa forecast sa pag-asa. Amo lang nga ito, pasalamatan. Pero nevertheless, sa mga nag-star sa pagigaro, sa aton nga baybayon, labi lagi sa mga kasubaan naton, sa mga balay nga nag-star sa mga kabukiran, extra halong landslide, extra halong baha. Amo na ang pinaka-importante. Ayos! Halong-halong lang kita. Dugay-dugay, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Alerto ang inyong cellphone. Kaya dugay-dugay, magabot naman kita sa aton winner. Sa aton SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino naman ayhan ang mapalaron makabaton sang 500 pesos. Bantayan nyo na dugay-dugay. Ano mga balita nga dapat nyo bantayan gikan sa aton sining mga patrol unit reporters. Balita sa Kapitolyo Provincial dal o ni Aksyoner de Naboso. Moratorium para sa mga LSIs sa syudad sang bago ginaprobahan sang Regional Interagency Task Force. Balita naman gikan sa New Government Center. Dalon ni Action Art Hupon, apilasyon sa syudad angot sa pag-downgrade sang community quarantine status dako nga mabulig sa ekonomiya suno kay Vice Mayor El Cid Familiar. Oo downgrade ang community quarantine. At least makabulubutwa gamay ang aton nga mga magagmay nga negosyante diri sa Bacolod probinsya sang Negros Occidental. Ang mga balita sa nationality ining tawag bala nilang lifestyle checks. Lifestyle check sa kada pulis luyag ipatuman ni PNP chief. Kaskulan kasi kung nakapanimaho si Chief PNP kaskulan nga do kadamo sa mga nagbanggaranon nga mga kapulisan naton. Depende man na sa sweldo mo kagranggo mo mong. Pero kung kaysa ko nagasulobra man ang imo sini nga
asset kung kaisa nga daw wala malang sang sandigan kung kaisa ang tao magkasuspitso sa imo pro di Blas El Rey iban gani maka ulo asinso lang gamay ang tupad bala mo ko sa Sel El Rey makamuno nga ala na manggaranon sa gulpino damo na salakyan nyo napasi ko na ganegosyo sa bu gulpi na nagdako ang balayaw. Dapat yung damo sa lakyan niya. Pasi ko na ganegosyo siya, bo. Ay, Bertino. Kaya mo na yung ambal ni Chipin Pico Skola, no? Na ipaydalom ta naman sa lifestyle check ang ato ibing mga kapulisan. Sa pinakabahin task force gintukod para sa COVID-19 vaccination program. Sa pinakabahin quarantine classifications para sa bulan sa Nobyembre wala sang pagbago. Resulta sa FDA evaluation sa Sinovac ginapaabot nga magwa sa sulod sang duha ka semana. FDA ginapasiguro wala ginakulang ang flu vaccine sang Pilipinas. Sa pinakabahin Westminster Chief ginkonfirmar nga patay na si Abu Sayyaf Indama. Amo na ang pinaka mga dalagko nga mga balita sa nasyonal diri sa aton nga pagpangalaga. Action Report Afternoon Edition. Mga pondera kay SB member Henry Boy Gregas kay Mrs. Alma Gregas da may gabi, no? May hapon dira kay Mrs. Alma Gregas kay SB member Henry Boy Gregas. Councilor, mayong hapon ta simo. Wa kita da. Uy, sino ni mangguba to? Sang Robilio taxi ara siya, ga-monitor siya. Salamat, Noy. Dari lang kay check talaga to sa mga patrol to, Crosswind Patrol. Kamusta na tayo paglibot-libot na action dyan? Kita nagkulo-kulo pa ang ulan sa syudad sang Bacolod do. Ano daw amat-amat nga tinlo ang kalangitan. Ito probasi dugay-dugay. Tipon-tipon naman ang galaom ka magwaswas naman ang ulan. Traffic observation report sa aton patrol sa Biyernes nga presentation sa inyo palatuntunan. Ari sa action John Diaz sa patrol. John, may hapon. Mga nga po, Action Eric, may hapon sa tutanan nga mga kaakson, karami sa doon Panyampos, Bacolod, Oo. Tani, magtayo yun lang na ibisan ano, naton ka sa Dayaw. Oo. Tani, magsige-sige lang, iblang karenayar sa naton panahon Kabay pa. para sulhay ang buhay. Na? Yes. Karon nga hapon, ari kami nagpamulya sa South, gasinong bali, mga ambilansaw, pero tayo basta magkari Panyampo ngayon Oo. ang gasalergit, di balatian, ibang ti COVID-19 pero tingin sinabalik dari ka mga ambulansya. Ari kami subong hapon, medyo nilagyan mong destinasyon kaya bala mo ni Papang, magpamulya matabi sa South Bay. Ari kami sa area sang Barangay Sumaga. Sumaga mi din, hindi kami nagalik. Ari kami nag-parking tubangan sa Jollibee. Ang bako dyan ito magbakal Jollibee. Kasi na ito mo. May plano pa ka mo, ha? Ay, nasali ito di danay sa tiyak ko. Para for a change naman. For a change naman, Agapangita kami dahil mas may klala kami mula kayo tayo may dispiak magido. Para libre? Basta yung mamatido black to God. Ari na kami diya. Kapag kita pangilala para libre. Libre. Basta lang may pay di samon ko, no? Amaw ka pa itamo artista, ari ang sulpatola. Hindi mo mo yung magwa, no? Hindi budlaya. Karami black sa may nakita kami din nga mga
peace na bala ang nagaporma-porma no? Sa kalangitan na going diri sa may baybayon nga area no? Makaaksyon karon nga po kung sitwasyon kag dalagan sang trapiko aton pagkabalaan sa palibot sang sulad sang Bacolod diri sa aton ginakamtangan sa bahin sang barangay Sumag makaaksyon dalan Araneta tama tigid man nga nagabugat o kung nagabuild up abi ang kabugaton sa dalagan sang trapiko karon nga hapon moderate heavy ang traffic situation paglampuas mo sa taytay sang dalan Araneta barangay Sumag approaching makaaksyon sa may simbahan mismo no. Pero makita nato nagagana ang traffic lights sa ginsang Andres sang Abonanbla Araneta kay kabalo ka mo gining dalan aksyon na erek nga tuman kabugatan trapiko basta mag-take hours sa ganing maglalapot oras sang alas 5:30 tupod na magabi labi na nga damo karamo sa mga pribado nga salakyan nga nagasinambali direksyon nila pa south nga direksyon basta gani biyernes amo gini ang tigpululi sa aton nga mga kakson mong sila gini nagapinauli dito sa bahin sa probinsya sang Negros Occidental so iban nga mga dalanon nga ginapadulungan sang patrol abao dito gitina Perting Bripinsa sa mga salakyan nga naglabay dala sa Burgos Circumferential Road kay perting man kabugatan dalagan sang trapiko moderate heavy to heavy ang traffic situation na labi na sa mga salakyan nagikan makaaksyon sa may Burgos Public Market kag approaching ang ilang direksyon pais nga portion sang syudad ang pila sa mga salakyan na dabot dara sa tubang sang isa ka Chinese temple klaba na ano lang sugpon lang may makalampuwa sabi o kung may tabok sa intersection point pero may magadugang na naman nga mga salakyan rason kun nga kung naton makaaksyon nagalabay dara sa area sang Burgos Circumferential Road wala na kabutang labalabaan ilay na pasinsa o konti magpalabalaba man sila dala sa pila o kung may kabalo man sila lagyan pwede sila kalusod dala sa may Villamonte wala na may mga lagyan doon na lulutsot agad nga hindi sila matamaan sa traffic situation kaya magkaaksyon sa Burgos Circumferential Road mahiwag sila magkalabay dahil naman sa may Aquino Drive tala po sila sa may CL Montelibano kag dito na magkaaksyon diretso na sa area naman sa Banga Home Site so expect ron kung madamo na nakaibalo sa silang ruta o kung diversion road makaaksyon nga mangin na mabugat man na dalagan sa trapiko but at least hindi ka mo sila bugatan traffic kung tarar mo diri sa area sa Burgos Circumferential Road kung makaaksyon kalabanan sila na naglabay nga pribado nga salakyan gid lamang compared mo diri sa Burgos Circumferential Road nga karamo diri ang mga dipasay nga jeepney nga naglabay padulong sa area sang Alangilan area sang Granada bisan pa Fortune Town kung dira ka maglabay sa may Banga Home Site pwede ka nakadire-diretso lapos ka dito sa area sang Estefania pero hindi ka na magaliko left ako magpawala abi ko pagabot mo sang mismo dira sang way padulong sa Fortune Town right turn ka sa Banga Escala kung ang imo direksyon going Barangay Granada bisan pa area Matson sang Barangay Alangilan Driman sa area sang Araneta or Lacson abi siningapon pasalamat kita kaya halos tanan nga mga traffic lights sa syudad sa Bacolod ang nagagana mga kaaksyon agud nga hindi man matamaan kung mga budlayan kanapon yung mga traffic enforcers nga hamtang sa nagkarainlaan yung intersection point sa palibot ng syudad sa ang aton pagambalaan mga kaaksyon ang pagpapit kami sa area sang border sang Bacolod Bago may mga polis nagka-assign ari pa gyapon ang ilabing canopy pero ini for emergency purposes kaya para alerto ang aton nga mga kapulisan sa pagresponde sa pion sa mga kriminalidad mga kaaksyon nga nagkakatabo o kung magluntad malapit mismo sa border sang Bacolod Bago mga kaaksyon. So paano na ang kinakalang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod siningapon sa siling ko na manayanay ang panahon pero mo pa lang ni sinoras amat-amat na nagadulom ang atong palibot mga kaaksyon ng mga street lights ginapasigana kay pati atis masanag-saraga ng aton nga dalawanan. Ini nga dalagan sang trapiko nga sitwasyon sa palibot sang syudad sa gihapon bugos man ginadulong sa inyo sang rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa Action sa Bacolod Action Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Salamat John Diaz, live report sa Patrol 2. Crossway Patrol, there you have it. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod, kontrapiko ang paghahambalan. Basta biyernes to, damo ni mga adlaw nga masako ni ang aton nga mga salakyan di pasero. Iti damo na nagapululi sa ila sili nga mga lugar, especially ang mga out of town nga nagatili di sinimana ka nagapauli every weekend. Ayos, balikan talaga si John Dugay. Sa dugang niya sining mga aksyon balita, mga hapon dira sa kay Rosalina Arellano Espadero. Mami ako gali dira si Lolo Niepe, kag si Lola Blenda sa Handumanan. Mga akong bilog nga pamilya. Watching from Barangay Lalong Calatrava, John Tokero. Si Marilo Trabilla Katinoy, check attendance lang ho. Sa lihis, araman si Dorcas Magtulis Ginabo. Si Jocelyn Libuon Dispoho, kag si Madam Josette Magwad de Los Reyes. Alex Monteza, si Arlene Preyo, niya may nga po na Action Eric, wala kagidyaga lubadya. Watching from San Pedro, Laguna, Arlene Preyo. Manjo Arneo, may hapon ha. Kay Rafael Casares da. Kami ako si Kagawad Helen Lanazada Lamayo sa Barangay 7 Victorias City. Sa Niviray Vergara Sangboli, Barangay Mabini Old Escalante, kag si Jodet Tibar nga naga-monitor gid. Karon nga panaling kay Rafael Casares ha. Sa kay Myra Villacrosis ang Banganda. Sa kay Myra Villacrosis ang Bagan sa Riverside Hospital ga monitor sila sa ato no. Salamat gid. Kristen Miñez Villalubos sa kay Miani Mihorada. Mayong hapon dira sa imo. Naga-monitor sa kay Cherry kag Nonoy Duario and Kids. Oy dira sa Barangay Maaw naga monitor gi sila sini nga hapon. When we come back, sa ato sila pagpanumbalik, sino ang mapalaron? Karon nga hapon, sa aton nga SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Ina, sa ato sila pagbalik, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Kaya sila kaluoy sang Ginoo.
Ang ilang nga kinanlano na hatag mong gid. Di pa ita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Danay. Hi. Ano yung gusto? Pat. Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa tumabalagat may hapon dira sa pamilya Camacho, Kagasibongga sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Natamya kamo ni Alin Udi Francisco Camacho. Natamya man dira si Jenny Perez sa Bidalbagan, halin kay Jo Marie Formentera ang panamyaw. Ros Gibara mayong hapon sa kay Jiril Marandi Gadudo. Dira sa may Est Home 3, Barangay Estipanea, Pamilya Dipensor, ginatamyo kamo ni Bambi Sirano Dipensor. Ari na ang ginahulat sang tanan. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Alright, alin na nga ito sila nga bulang, kristal, lugay-lugay, kuot-kuot, gabot-gabot, sa numero. Sabi ay napiryahan sa pistano. Okay, sino naman ayhan ang mapalaro? Natatakay sila El Reo para matawagan niya sila nga cellphone kag kung magring dako ang atong nga tsansa nga makabaton sang 500 pesos. May nga po nila sa mga taxi driver miyembro sang Operation Tulong TAS Group OTTG ga monitor gid sa ato, no? Karon nga hapon dira may pagpamati lang sa pamilya Lau dira sa Bidalbagan, mayong hapon dira kag mayo lang nga pagmonitor diri sa inyo para tutunan. I-check ta ang numero this time. Check ta ang linya kung nagaring ti dako gid siya Either unattended or out of coverage area. Unattended, out of coverage area. Gabot sa aton bolang kristal. Okay. Kanat birits ay nila na ya. Taguon ta na liwat karon. Balik ti sa aton nga bolang kristal ang karat birits kay base na sa nga bola, marits na naton siya, no? Okidok. Ginadayal na ang numero sang cellphone. Gabay pa nga magring. Kay kung magring, dako ang tsansa. Ngaya babaton ang 5 kagatos ka pesos. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Okay? Abi, i-check ta kag pabatian ta kung nagaring. Kung nagaring, dako ang tsansa nga siya ang makabaton sang The subscriber cannot be reached. The subscriber cannot be reached. Please try call later. Sabay. Try liwat, isa liwat kay basi kung alas sa darum balaya bla para basi tugo-tugo masaka sa sagdaran niya doon na pati anya nga ato rin nagagabot na si Actionary ko sang numero. Okay. Kung hindi amo ka numero. Please try again later. Okay, ma'am. Please try later. Ay, kada mo. Gid sa inyo. Sir, ligo ba, sir? Ikatatlo nila nato nga bunot. Isa, dua ka cellphone nila. Kanat birits, sirado gid. Ay, mga kung din panggrasya nga nagapalapit, dara ka pa, imo ya kag hindi maka-monitor kag hindi ka makapandar cellphone mo na nga ang grasya ka palapit tapos ginadiserihan nyo tapos ginawan nyo gina-open ang cellphone nyo. Okay,
Are, ay katatlo niya, try ta. Kung nagaring ti butsilingom, dako chan saya. Be? Uy, are, nagaring. Are. Alright. Hello. Mayong hapon. Nga po. O, sino ni gani? Maria May. Apelyido? Balboa. Edad? Balboa. O, edad ta gani? 31. May bana? Oo. Pila ka bilog? Pila ka bilog? Isa lang sir eh. Hindi ang bata, bata. Ang bata. Tatlo. Tatlo. Ang bana, isa, of course. Ang bata, tatlo. Oo. Barangay man silinga, no? Oo, sir. Ano nga purok gani? Kabugwason. Kabugwason. Pero may kagaya ka pa materiya? Oo, sir. Sa Action Radio. Upot ko na si nanay. Ay, tuod ka? Oo, sir. Ti, ikaw kitang mapalaron sa bunga hapon. Kaya ikatatlo ko lang agabot, to. Ay, to, sir. Oo, ikatatlo kong gabot, ikaw kita kasabas ang cellphone mo. Ay, to. Oo, ti, sino sa mong ginaistorya mo? Sir? Sino sa mong ginaistorya mo? Ito daw subog. Nalipat. Kaya kami sa party. Subog mo. Ay, yara ka sa party? Oo. Ay, kasi na birthday? Ano birthday na? Oo, birthday. Ah, bata ang birthday? Dalaga. Ah, dalaga. Ano birthday, kagali? Oo, sa Inablos. Sige lang, okay lang Pero basta importante ka mabati ka mo sa Action Radio, ha? Oo, sir, always good. Always good, sige. Rhea May Balboa, ikaw aton winner, 500 pesos, ha? Sige, thank you, good, sir. Hindi ka lang magkanto sa Action Radio, ipadala na mo na kung hulat ka na sa tawag na, ha? Okay. Thank you. Salamat, Rhea May Balboa, sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ara sa birthday party. Ayos, Congratulations. Sige, check na ba report na. Gika sa ato siling nga mga patrol unit reporters. Unahon to report na action na din ang boss sa standby action ata. Moratorium para sa mga LSI sa siyudad sang Bago. Ginaprobahan na sang Regional Inter-Agency Task Force. Yari ang report na action na din ang boss sa Kapitolyo Provincial. Action na din may hapon, please come in. Action na Eric, ginaprobahan na sa Regional Interagency Task Force ang pangabay nga moratorium sa pagbaton sa mga locally stranded individuals sa syudad sang Bago. Suno kay Dr. Ferdinand Ramon Mayoga, Incident Commander sang syudad, epektibo ini umpisa Oktubre 29 tugtog Nobyembre 7. Dugang pa ni Mayoga, ini tungod nagakapuno na ang quarantine facilities ng syudad, bangod man sa adlaw-adlaw nga pag-inabot hindi lang sa mga LSIs kundi pati man sa mga ROFs, apor kag mayara man sang residente sa syudad nga gina-quarantine. Parehag ni Mayoga, mas nabudlayan sila sa karon bangod gin pangabay na sa Department of Education nga hindi na paghimuon nga quarantine facilities ang iba nila nga mga eskwelahan para ilaman magamit. Sa karon mayara pa sang kapin 200 ka bed capacity ang syudad sang Bago. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Iben Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon nila mo sa Third Yabet Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Salamat na naman report na Action Art ay hupon parte sa balita sa New Government Center. Apilasyon sa syudad angot sa pag-downgrade sa community quality status. Dako ang mabulid sa ekonomiya. Suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Dari sa Action Art ay hupon sa report. Action Art may hapon, please come in. Si Action Eric, ne? Yes, Action Art. Hey, saktan ko na. Congratulations! Din daw. Grabe ba? Arasa sa partiya ba? Gani, oh. Pero, bili ba? May lang pag-monitor na sa inyo, Mm. Ang
ang balita, kundi buwas pitsa 31 na, kag amuning katapusan ilan daw sa Oktubre, kag ginahulat gabay November 1, hopefully ang Bacolod City halin sa GCQ, kabay pa nung mag-downgrade din pagkanto sa NGCQ. Hindi karon nakasanayin ang ginapaabot ni Vice Mayor Elcid Pamillaran na mo ang chairman sang IATF dari siyudad sang Bacolod. Matapos kuti maramdaman nga nagpadara na sa apilasyon si Mayor Emilio Bingo Nagdiang sa rin. Ini na apilasyon ang ginrekomendar man sang Regional Director sa DILG bilang pagsuporta sa gusto matabo sang alkalde. Now, sunod din kay Vice Mayor Elcid Pamillaran, ini nga lihok ang sulirik, magabuligid sang dako, partikular na sa pag-recover sang ekonomiya sa Bacolod kung mag-downgrade sa NGCQ, bangod damo sa mga negosyo na pwede magka-operate na, bangod kung magbago ining community quarantine status ang city. Lugang pa sa BC Alcalde, bisan pa man gani, ang nagtindog as implementor lang Visayas SARS and COVID, na mo si retired General Mel Feliciano, base sa palayag na daras tayo nati istabli na ang Bacolod City matapos na set up ang EOC, naman yung rason na yung minimal kag tuman kagamay ang nagpositibo sa COVID diri sa Bacolod lately. So kabay pa ini sa isang operasyon sang syudad ang maktuhan favorable o kon positibo sa National IATF. Yaring palayag ni Vice Mayor Elcid Pamillaran. Honestly, si Mayor Ping nag-appeal na because of reduction sa aton cases. In fact, sa kunson tani, natag 10, 11, sa 10 na palagang dulima na ang healthcare workers sa hospital na lalat na. Kasi expose sila mo. Even si General Mel Feliciano, claim siyang staple na. Gini-endorsement siyang regional IATF kay Kwan, RP Engineero, ang appeal ni Mayor. So, open na mag-grant na sa aton para amat-amat mabuhi ang aton Kwan, ekonomiya. Especially ang aton mga restaurants. Amo lang palayag ni Vice Mayor Elcid Pamillaran. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon at tahipon una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kina sa tayo po report gikan sa New Government Center. Mga balitas kapatilyo kaga-update sa New Government Center karon sa firing line na magauyat si Aksyon Art Tayhupon. Mga po nila kami sa Mrs. Pablito Benedicto and family. Nag-monitor gid sa ato sila nga pangalagad. Kay Mrs. Manuel Kua sang Silay City may hapon da. Engineer Arthur Normandy and family sang Takuling. Kapamati gid sa inyo palaton to na. Mabalik kita pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. Mabigat.
kadapya na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon yung tag negro sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay samsan ano nga kaintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:02. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule. So naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bye-bye time! Action Report After Edition mga takopin ni Temporaryo balik ini buwas Sabado
Ato sila patrol unit reporters in action na palagi ko nga po kay aksyon Artay Hupon, aksyon Eden Aboso, aksyon John Diaz, aksyon Papag Nixon Tahom. Ato nga piloto sa Patrol 2. Opo dire sa ato nga technical partner studio ay broadcast engineer Nalmar Madera with IT expert Sir Elway Dotilios. Transmitter control tower sa Balagay Talong Sunod sa Bago si broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kanan ni Loverboy, aksyon Marlon Hinibaya. Ako naman sa aksyon Eric Magbanwa. Temporaryo talos diri nga nagapungko sa inyo para tutunan. Kita karon. Action Night Patrol Program Last 10 Tubtob alas 11. Salamat gid sa inyong kapabati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon